Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Sa tanan, today is October 2, or rather October 3, 2021. Okay, so excited Well, anyway, welcome ginamon kamo sa programa ni Congressman Greg Sataya, ang programang gintaguluhan nga Get Closer. Wow, updan nyo naman ko kag syempre as we always remind you gada Domingo damo ga lantaw sa aton nga FB page kag pamati sa DYC Aksyon Radio. Kag kaupo nyo kami samtang panyaga kamo, well ari kami di para lang sa inyo. Kag syempre pa ang aton nga Bacolod City COVID-19 Watch. So, kagahapon, mayroon kita sang figura nga new cases, 119. Kag ang new recoveries, 65. Kag may kasubo ta, may anom nga na dula. So, ano mang napatay, no? So, mo na maghalong tagihapon, kag gina-remind sa aton sang pinalangga naton nga congressman Greg Sataya ang kinahanglan aton gid nga i-practice ang minimum health protocols. So, na siya ang pagsuksok sang face mask, face shield, kag siyempre magpabakuna. Kag importante man ang pagpanghugas permisang kamot. Kag sini nga tinuon hindi na pagpatugayon pa ara sa piyak nga linya ang aton pinalangga nga Congressman Greg Sataya nga balota sa mga nagliligad nga mga inadlaw ano gini siya nangin hot issue no party sang iya nga announcement. Isa ka mayong udto, Congressman. Check ta kung nara na sa linya. Okay, Congressman? Ay Rod, may udto si mo, may udto gid sa aton nga mga tagpalamati sa makapurat sa syudad, may udto gid sa tanan. Kag syempre Congressman, naga-welcome kami sa imo mismo nga radio show ang Get Closer. Kag salamat Ginoo nga ti isang liligad yung mga inadlaw, ikaw ang isa sa mga pinaka-hot issue nga ginaistoryahan sa mga tanan nga radio stations sa nga platform daw imo gid bala nga daw hot topic kagid. Okay, so damo gid excited sa kag galakat ga di gina. Gapakadto pa lang ko di sa DYC. Ang pala ko nila nga, Rod. Nang may interview mo karon si Congressman, damo excited. So, ko via phone patch most likely. Basta si Congressman niya ready gina. Kong, with all my respect, I bow down, I take my hat off, kag ti salamat gid ko nga gintagaan mo kami sang tiyempo para sa mapatag pagid sa pumuluyo sang Bacolod City. Okay, kung masugod ko be, ano ang ginlain gibi sa ginatawag nga neutral or independent? Actually, Rod, the intention or ang magnambal ka nga you are independent, yes, that you have no political party. Okay. Okay, so mga makang independente ka, wala kaya political party. No? So I'm looking at the perspective sa amon sa Congress. Kaysa Congress halos tanan nga dira nabilong sa mga political parties, no? Mga political blocks na nabilong. So technically magambal ka, independent ka,
you don't belong to any political party. Okay. Okay, so in my case, nabilong ako sa Nationalist People's Coalition. Yes. Nagdalagan ako under NPC for pila ka terms. I think 2013, I ran under NPC. 2016, I ran under Yes. NPC. 2019, I ran under NPC. Pagdalagan ko councilor 2007, no, I also ran under NPC, no. So I've been running under NPC for the past Yes. four elections, no. So I belong to a political party, Rod. Oh. On the other hand, when you say you're neutral, you have a political party, but you choose nga you stay in the middle in terms sa pag identify ab yung paghatag sang imo sini commitment or support for that matter sa kung ano man yung mga sa mga kandidatos sina na posisyon, Rod. Okay, at haga, so kay may iban nga medyo kapamangkot sa akon, gahambal sila sa akon nga ang term ko no, independent, ko matay na sa aton explanation si Congressman. Kay ginapamangkot ng ko nila, ang kutob lang sa malabutan ko. Kung Yes, ano sir. ni ang pinakadalom nga rason nga nag-neutral ka? Actually, Rod, pagkatapos ang pila ka bulan nga pangamuyo, no, kag pagpatigayon man sa series of consultations, no, kag pila man kapag Yes. inistoryahanay, ang atong gidya focus subong is ang pagtuman sang ininghandom sang bakulod nun nga makatukod kita sang aton kaugalingon hospital, no, ang Bacolod City General Hospital. So this is our utmost importance sa gapati kita nga Yes. amo ni ang kinahanglan naton, no, long overdue na ni nga proyekto para sa syudad sang Bacolod. So amo ni ang akon focus, if you noticed, for the past pila na ni ka tuig na ang akon isa sa gitagaan sa dako nga atensyon kag oras ang pagtuman kag ang pagrealisar nga matukod ng atong hospital sa Bacolod. So, Yes. as we all know, almost tanan na plastar na ang layi, ang pundo, ang ato na lang is ang pagsugod abi sa patukod sang hospital. So ang tutukan gid naton kag dira gid kita hatag sang bugos nga atensyon. Kaya we do understand nga next year ma-start ng campaign season, no. Yes. So in the midst of the campaign season or going towards the campaign season, amo maning chimpo nga ginasakuan ang pagtukod sang Bacolod City General Hospital, no. So amo na lang aton is just sinagid nga focus sabi nga tagaan importance kag madayon gid ang pagtukod sang hospital. On very briefly on the personal side, si Mayor Bing and si Kong Alpi have been played a major role or part, no, sa aton man sining political and personal life man, no. So amo na siyang mga aspeto man nabi na ginalantaw naton, no, kag gintunan. But ang pinaka kuang gini gini pangamuyuhan tagid ni siya, no, and amo ning guidance man nabi kag ginhatag sa aton, Rod. Wow, kag on my own bi Congressman, gid pangamuyuan tagig ka. Sing Lord taga igid sang Thank you. wisdom, heavenly wisdom si Congressman. Kag ang gina-expect ko na tabo gid tani mo. Ako lang Okay, sa hindi okay. lang kabalo ko nga ang imo personalidad dalin pa sang una. Ano kabi nyo neutral factor? Ano bala nang gusto mo ya ang relasyon kung pwede pa lang maampigan man at the same time. So kanami gi Congressman, God's guidance ang masiling ko nga pag desisyon mo sa sini nga butang. Congratulations kag salamat gid. O kanami gid. Kag ano ang mo Congressman gina expectation mo sa publiko after your announcement? Well, ang akon, Rod, ang pag-announce niya, kung man na siya, part lang sa isang proseso, no? Yes. Back to work kita, kasi
hindi man pwede nga atong oras yatag dada, no? Kaya Yes. ang eleksyon niya sa next year pa to, but ang problema sa atong kauturan kadadlaw yun ay nagauntat. Yes. So ato yung atong announcement last Thursday, no, while kapatigayon kita sa pila ka mga ulubrahon sa Montevista Gym, kitingog na lang natin dito, no, but subong back to work kita, no, kay damo-damo pa kita sa mga talapuson man, no, na mga bills na na-aprobahan sa nagigad na semana sa Congress. Now we also need to follow up sa Senado, no, kay pasaka naman sa Senado sa takadako nga bill na na-aprobahan sa House last week, no. So muning mga tutukan nato Rod, no. So but anyway, after siguro maka-file kita after filing back to normal nga kuan ng mga ulubraon on a day-to-day basis. Wow, ang ulihi ko na lang bigang pamangkot sa imo. Ano ang gina-expect mo sa imo ikatatlo nga termino kung kaluyan kita? So, ano bi ang gina-expect naton? Sa ikatatlo nga... Siguro, Mm-mm. ang aton gid sa Japon focus is the realization Yes. sa Bacolod City Oo. General Hospital, no. So amo rin ning aton pinaka-importante gid na pagtutukan, no. At the same time ang pila ka mga pagpadayon sa mga programa na Yes. gina-implement na naton subong sa tunga sa sining pandemic at sa muning focus naton. And then may pila kita ka mga plano man in preparation naman yan once na kaluyan maka-recover na ang aton Yes. sining pungsod. Ang kalibutan sa sining pandemic, it's more on the pag-provide sang palangabuyan for Bacolod City because I filed a bill in Congress 2019, no, November of 2019. Yes. Kag naaprubahan ni siya last week, no. Amo ni siya ang pagtukod sang Bacolod Economic Zone Wow. Authority, no. So ni siya is more of mangin alagyan for investments diri sa aton sa syudad sa Bacolod. So muning ato naman duyat na tagaan sang importansya, no, bakos na-approve na niya sa House last week, nasaka na siya sa Senado. So muning mga ginatagaan ta importance with Rod, no, na Yes. that is why na nag-decide kita na magpapili sa Japon on our last and final term bilang representante sa Lone District sa Bacolod. Wow. Awa ka na, gid Congressman, kag masiling gid naton nga ikaw man of action. Wala kaya ya nagahambal, gagiho ka lang gid siya, kag ang imong proyekto sa akong gid siya na obserbaran nga programa gid siya para sa tawo, ibalik sa tawo, kampiyon nga serbisyo. Kag ang imong mga congressional staff na namian ko sa ilatanan kay work, serbisyo gid siya padayon gid siya. Kag ti amo na nga masiling namon nga gakalatnan bala nga daw ikaw mismo gahatag ka sa amon sang natawag nga maayo nga ehemplo, role model kag gid namon ya mo na nga siling ko wow, salamat on personal note, kapasalamat ko sa imo gin luwas mo ko kay ti masiling ko nga that time nga kaluyan sang Ginoo nga nakapungko ko sa imo di programa amo gitong time nga daw. Well, ako unta, jutay na mga events, so ging kaluyan nga ari ko di subong, kag salamat gid, Congressman, sa inyo nga duwan ni Mamayta, and you know, I'm so happy, kadong mahibi ko kung kapasalamat ako sa Ginoo nga amo ni ang nabuhat mo personally sa akon. Salamat gid. Ate, so lihibi, Congressman, ano ang pwede nimo nga mensahe sa pumuluyo sang syudad, sang Bacolod? Well, Rod Saliwat, so thank you for the time, no. So ang ako nagidla Yes. siguro nga malipot na mensahe sa aton sa mga kauturan nga for sure this past 2 weeks have been tuman ka gahod, no, in terms ng politika as expected kasi Yes. ang filing nag-start na last week and will end by Friday, no. So naintindihan ta na, no, but siguro nga ako lang appeal nga amidst sang sining pagkatigayon sang mga movement sa politika
may hindi na malipatan nga ang pandemic ara gyapon padaan kita nga mag sunod sa mga health protocols, no? At the same time ang opisina bisan nga may mga electoral or political processes nga nagatanabo, wala na iya kami kaka sidetrack, no? Yes. Kaya nga mo nga focus di ang obra kagang pag-deliver sang serbisyo sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, which is the most important thing for us, no? Ang pagbulig sa kinanglanon sa atong kauturan in terms of health and other basic social services. Wow, kanami. Wow, Congressman, kapasalamat ko sang imo nga tinion nga syempre sa Get Closer, ara at hagha kag nakapainsyende sa aton si Congressman. Kag salamat gid kag good luck sa imo kag masiling kong ang imo nga desisyon, God's gid guidance kag kanami gid padayon lang kita, Congressman. God bless you. Yes, Rod. Yes, Salamat Rod. Thank gid. you, man. Okay. Thank you very much. God bless. Okay, amuyan to ang aton nga masiling ta mahubin. Siyempre, hubin pa kag masiling naton nga man of action pero wala iyaga huluhambal sang amuni sang accomplishment kundi kami gani mismo gapabalo sa inyo. There is a Get Closer kung ano ang ginaubra sang aton nga congressional office. Kanami gijakiti personally nakatilaw ako ya sa mga personal kung man nga encounters masiling ko sa congressional office. Daw medyo manayan ay kahapos lang gidya wala kuskus balungos balahaw. Basta just simply follow the standard operation procedure daw ano kagidya matatapan kagidya. Well, kanami gid no kag hindi gid kompleto ang Domingo ko subong kag tinaistorya na naton nga pinalangga kag talahuron nga congressman. Well, padayon na kita Congressman Greg Gasataya. Kampiyon gid ya kampiyon kag inabalang tawo nga masiling naton nga lain yang iya style nga kanami nga panggobyerno bala ako ya damo ko na may makitaan nga mga tarpulin nga nagapabalo sa tanan namo ni si Kongya simple lang yang iya nga pag bulig pag ano sa mga tao pag atipan sa mga kinanglanon sini wala iya ginabutang ano gid pala I would say allow me to use the term epal kasi hindi ginamalikawan mo kaya among ginagakatabo sa mga politiko nga iban nga si Congressman Greg Gasataya wala ga himo sa mga butang. Well, ari naman ang ipong-patch na ang partner ko Permi for Jonald. Si Jonald sa sunod okay kung makapiparar naman Jo kung damo mga anuman mga proyekto kag ma-compile mo nga mga pwede mapabalo diri sa atong programa. But for the time being, of course, allow me to welcome again by phone patch ang aton man siyempre wala ni kaulihi si Ma'am Jovelyn Canoy sa congressional staff. Hello ma'am, ayong udtoy sa phone ka na yung imong imong panyaga, basi nga panyaga kamanda. Kag tiga pasalamat kita sa higayon na ginatag sa ato ni Congressman Greg Gasataya. Ang siling sang Bacolod non, kampiyon gid ang serbisyo mo. Hindi kin malikawan nga daw carried away mo tabela sa atin nga emosyon. So we're trying to contact Ma'am Jovelyn Canoy ang aton nga siya ni ang in charge sa scholarship program. Last time ko sadya to yan sa amon yung topic namon nga mga TESDA scholars kataong-taong. Pero basta may dugang si ma'am sa aton nga for us to know. Yes ma'am, hello mayong udto sa imo. Yes, good afternoon. afternoon. Ma'am, may hapon. Kumusta, ma'am? Sir, pati yun ko. Okay. Kung, ma'am, may hapon. Kumusta, ma'am? Ma'am, may hapon. Kumusta, ma'am? Ma'am, may hapon. Kumusta, ma'am? Kumusta, ma'am?
Yes, sir. Good afternoon. Bation po da. Yes, ma'am. Batian ka gito. Kay kag, ma'am, salamat sa imong tiyempo, ha. Gapanyaga ka na basi man, ha. Ay, Okay. hindi. Kapamati ko sa imo kag kay Congreg. Wow, oo na. Tagaan ko tiyempogin kaluyan ta sa mga ginoong ati. Napaatag bala through his program Get Closer. So, ma'am, anong Yes. pwede naton nga bayan ba? Maski ano may istoryahan pa man niya, ah. Oh, anong Yeah. latest mo share sa amin? Yes, Sir Rod. Good afternoon sa liwat sa tanan natin nga tagpalamati. No? Yes, ma'am. Pasensya gid wala kita nakahingagaw magkanto sa imong istasyon pero naka-tune in kita from the very start sa aton programa. Yes, So ma'am. gitagaan naton ligwa si Congressman Greg para magpahayag sa iya pagalingon Yes. about sa iyang naging desisyon as Yes. far as his political career is concerned. Yes. And Sir Rod, ako nang iya pagkaklaruhon nga ang opisina ni Congressman Greg wala nagauntat despite sa mga nang desisyon sang tiyak-tiyak. Yes. After all, ang bottom line sining hindi man kita ang politiko kundi kita ang ginahimo nga instrumento ni Congressman Greg para mapanabot niya ang tagsa-tagsa ka programa kag proyekto sa iya opisina sa aton mga kauturan nga mas nagakinahanglan sa aton pagtamod. Correct. So, unahon ko na, yes, Sir Rod, unahon ko na yan, nga wala kita gauntat sa gihapon. Sige-sige gihapon ang aton pagpanghatag sang medical and burial assistance sa aton mga kauturan. So, aton lang gina-reiterate sa sini nga programa nga kung ano man niya ang mga chaos nga nagapatabo sa aton palibot, ano man kagamo, ano man kagahod, ang talatapan ni Congressman Greg sa taya magapabilin nga wala sang pinilian. Yes. So, yes, gina-clear ginayan namon sa amon mga kauturan, sa mga especially sa amon mga kliyente nga kadto sa amon adlaw-adlaw. Ang amon niya nga intention kag ang amon niya nga motivation every day is mangin parte kami sang pagpamag-an sa inyo pagpangabuhi. Ay ti amon na iyang commitment ni Congressman Greg from the very start. So hindi kami magbuya sa amon mga programa sa Rod. Yes, ma'am. Especially may mga damo-damo gid kami input lately sa amon telepono kung paano ko maka-avail kay kung imo lang gid pala lantawon sa Rod for the Yes. past 3 payouts sang amon mga social services kalabanan diri sa ila mga first timers sang aton nga mga programa. Yes, ma'am. So meaning bag-ulang gid sila yung nalabutan sang programa sang gobyerno. Yes. Kag amo ini ang aton ginatagaan pagtamod. Nga pag-ulang ni sila nakatilaw sa mga programa sang aton gobyerno. Simply because, Sir Rod, kay bag-ulang sila nakabalo or wala Correct. sila ginapabalo or wala sila kabalo kung diin maagi para maka-avail sang sining mga programa. Na, Yes. Sir Rod, aton ng pagkaklaruhon nga sa amon ta subong nga tagpalamati, basta taga Bacolod ka, basta ari ka din sa Bacolod, as long nga pwedeng namon mabuligan ang institusyon, Yes. may it be medical, may it be burial, or may it be in the form of hospital bills, mga konsultasyon, mga laboratories, kag procedure nga pwede himuon sa Corazon Locsin, pwede kami dira kabuli. So, hindi ta ang iban sa aton, mga kauturan, abi nila guro, kung may backer, kabala sa Rod, mas hapos kag mas datig, maka-avail sang programa sang gobyerno. Yes. Gusto namon iklaro sa sining adlaw, sa sining nga hapon, nga ang talatapan ni Congressman Greg Sataya ang nagautod sang pina nga perception sa aton kauturan. Correct. Hindi tungod nga may backer ka or lapit ka sa luwag, dra ka maka-avail sang programa sang gobyerno. We are breaking that stigma, Sir Rod. Yes. Kag ang opisina ni Congressman Greg Sataya ang mapamatuod. Kag kami gidyan nagapabugal sa sini nga kamatuoran. Kag pwede na namon mapa-spread sa tanan nga tawo nga naka-avail sa amon nga programa. Nga halos tanan nga naka-avail sa amon programa, hindi na niya tungod kay lapit sila sa luwag. That Correct. is simply because kinanglanon nila ang intervention or ukon ang bulig sang aton gobyerno. So sa Correct. tanan nga first-timers namon nga mga beneficiaries for the past 2 payouts namon, amo pa lang niya ang sugod daton nga pag-updanay kag pagpilit-anay. Ang ginahambal ganit Minister ni Congressman Greg sa inyo, ni saya ang una kag ulihin naton nga pag-updanay. Kay nagasugod pa lang kamo avail sang programa sa aton gobyerno. So Correct. sa mga yes, Sir Rod, gusto ko man gaan emphasis no, ang program naton bala sa Corazon Locsin. Kay wala ni siya
medyo hindi ni siya amo ni kaklaro dito sa aton grassroots. No, Okay. sa aton grassroots dito hindi nila naibawaluan nga kung ang procedure gali o kung ang laboratory available sa Corazon Locsin, pwede na siya ipa-shoulder sa opisina ni Congressman Gerardo Sataria. Okay. No, mga CT scan, mga ni ultrasound, ang CT scan sa road medyo mahal. Okay. So wala na sa wala sa balo ang itong mga kauturan na kung available ni gali sa Corazon Locsin, pwede na iya ma-shoulder ni Congressman Gerardo Sataria. And ang may isa pagid kita ka procedure or kung isa ka proseso diha sa Corazon Locsin na pwede taman matagaan sa pagtamod ang procedure sang chemotherapy sa Rod. Okay. Pwede niya ma-shoulder sa opisina ni Congressman Berg basta nakapaschedule ikaw sa Corazon Locsin. And Okay. if ever may mga bulong na ginapangayo sa imo, ipatransact palihog sa pharmacy sang Corazon Locsin kung ano man ang mga bulong, ano man kamahal ina nga mga bulong, willing gid mag-shoulder ang opisina ni Congressman Berg sa kina nga mga bulong. Basta available lang sa Corazon Locsin. Ang buto ang ang magic words, basta available lang. Yes, oo. basta available lang. Mm. Yes, Sir Rod. Kay kabudlay, kabudlay man nagurumam nga kun sa Riverside ko. Sa ospital ang katuan tagid amo ning Corazon Locsin, no? Yes. Pero Sir Rod, pero okay man na iya kung mga Riverside, mga amo na nga mga ospital. Ah, okay. Pero lahat man kita daya medical assistance, mga private clinic, mga private hospitals, mga bills nila, mga Yes. bulong nila, gina-assess ta na, kag ginalantaw, kag gina-evaluate sa naayo, nga makasulod man sa guidelines ng aton partner sa DSWD. Okay. So as long na, that's why Sir Rod, wala tada sa may ginapili sa opisina, basta makasulod sa ang imo requirements, kagpasok siya sa banga, as far as our rules and regulation is concerned, wala tada sa ginapapaslawan sa opisina the moment magkadto sila kag mangayo sa aton bulo. Kagisa na kada nga makapamatuod ako, kaya ako kinupdan ko rin nagliligad ang akon hinablos, pero inabalang sila nga sundagid ang proseso. Yes, Hindi that's pwede all. na yung ati kay Ara kuda sa radio program ni Congreg mapinagusto. Hindi. Sundot ang proseso. Pilata. Hindi pwede Yes. nga, hala, may Ara ito na una sa iyong unahan. Hindi pwede. Pila. Yes, Sir Rod. Kaya nga itong dira intention is paano na lang niya gali ang mga kauturan sa nga wala backer kag hindi lapit sa luwag. Correct. Mas kaluluuyon pa ni sila kung unahon sa pagid ang naga-expand sa aton opisina. So kung kinala ka na kung sino man niya nga politiko, kung ginpadala kaya kung sino man niya nga Poncio Pilato, sila lang. Kung hindi yan makasulod sa evaluation namon ang imong papel, balik kagid yan dapat ma-comply kagid sa requirements. Kaya ang muna kani ginatawag ta nga alalangay kag wala pinilian, hindi pwede nga piyungan ang hindi pwede. Kaya tungod lang niya ginpadala ka or ginrefer ka ni politiko nga ini, ni Poncio Pilato nga ini, i-consider ka na. So ang pagwa da karon, doon palamon man ta sa sistema nga pilit nga ginabag-o as far as the office of Congressman Gerardo Sataria is concerned. Wow, congratulations. Very well said, ma'am. Kanami mamukainit. Kag masiling naton nga puno balasang knowledge kag para pagpaathag sang mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Mama, ano tanay kadali? Mag-greet ta guro, ma'am. Basi may Yes, greeton Sir ka da. Rod. Pero sige, hunta lang. Ano. Sige, ma'am. Sige, hunta gyapon. Pero for the time being, pwede ka kuro ka start? Sinong gusto mo da nga greeton? Yes, Rod. Ako na naitamyawo ng ako pangkopdanan sa opisina. Shaira, Miss Yam, Miss Myla, or Ma'am Sweet, nahidlaw na gid kami sa imo. Attorney Mark Mayo. And of course, ang mga kaupdanan namon dira sa opisina nga nagabaka-baka everyday. Sa akon mga upod sa opisina, maybe we are very outnumbered. Maybe subong gamay lang kita nga village kung lantawon nimo, hindi kita amo na kadako nga batalyon. Pero because we have this very good and clear intentions to our fellow, I know and God knows nga masarangan tagitan ng ini nga mga pagtilaw. So thank you gid sa tanan-tanan nga mga staff namon nga gabaka-baka everyday. Okay, kagpadayon pa kita siyempre kag si Ana Sinoro, galantaw gid sa aton, Yes. nga naga-approve gid sa Go, Si go, Ma'am go, Annie Congreg! Exterio. Siling ni Ana Sinoro, go, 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 Congreg!
palangga kagid sang tanan. Bawkat tahong, no? Yes. Thank you so much, Ana. Kag, syempre, para si Rochelle Fulgencio, maayong udto ko na sa aton. Kag, Yes. monitor sila sa aton. Wow, kanami. Dara sa DSB. Thank you so much. Wow! Kag, may hapon mo kuno kay Attorney Mark Mayo. Wow, may Yes. udto ko, no? Kag, ang isa ko ka-friend gali, all the way from the US, yung gritama ko, katatlo na ko siguro dalagan. Wala to sa US. Thank you so much, Douglas. Bata na sa actually ni Donna Porter. So, Douglas Porter, thank you for watching. And tidamo di pariente sa Bacolod, Ginday Darlene, Yama Utod. Thank you so much for joining us. Okay, ma'am, sino pa kitang pwede mo ma-tamyaw, ma-shout out nila? Yes, gusto ko lang i-shout out si Miss Irene Eleuterio. Ano nami andi ko sang iya comment. Very true gid ina Sir Rod. Hapos gid palapitan ang office ni Kong kagang iya congressional staff ka mga mabuot gid. Ang mga amo ni nga mga compliments bala Sir Rod. Yes. Minsan ano kakapoy isang opisina kag sa mga staff nagakadula tungod sa sini nga mga appreciation. No? So, salamat gid Miss Irene sa pag for this compliment na it really matters na appreciate gid namon. Boss, Nathan Borromeo, Ma'am Jobilino, mabuhay ka, Congreg. Sana all. Ikaw gid ang congressman sang tanan, no? Kanami, no? Kag di padayunon. Kag so far, ma'am, ang nabalaan ko lang, mama, kung okay lang sa imo, daw, kuluyan, kung di nag-neutral si congressman, daw ang piyak at piyak, hindi sila mag-field another candidate. So, kaluyan tani sa mga Ginoo, kuldo ka balot nga wala kuno permanente sa world of politics, pero tani no amo nang mentality ang manami no kunang sa piyak hindi sila may ara sila wala bi sila kandidato sa piyak wala man kandidato. So, botsing ganon kung kaluyan sa mga Ginoo as of now, botani tani lang gid padayon lagid si Congressman Greg Casataya. Kay mamang dako ko gid nga ginapangamuyo amo na mamang Bacolod City General Hospital. Ti kanami gid bala mam katahom gid nga proyekto para sa aton nga Bacolod non for such a long period of time. Of course, Sir Rod. Actually, Sir Rod, sa mga amo na yan, nga mga istorya, hindi kami na maghilabot simply because ang amon subong focus is to deliver the service of Yes. Congressman Greg Casataya. Nga hindi na kami niya mag-mind sa mga political issues. It's because si Kong ara man daya ang ginahatag subong sa amo ni Kong nga obligasyon is to implement every program nga mabatyagan padayon kita nga mabatyagan sang aton mga katuran diri sa grassroots. So amo na yang amon subong drive nga since nga naka-announce si Kong, we do respect the announcement and the decision That's right. of Congressman Greg Casataya. Ma-focus lang kami kagpadayon kami nga mga muyo nga tani ang aton mga kauturan ang bilog nga Bacolod makapaminsar kag makahuna-huna sang insakto nga pagahimuon in this coming election. And tani nagapangayo gid kita guidance sa mahal nga Ginoo. Because Sir Rod, sa tanan nga hindi ta na makontrol, idangop ta na lang niya kay Lord, kay Correct. siya na lang na yung bahala sa aton. Correct. Oo. And every day mangin praying warriors kami ni Congressman Greg. Yeah. Nga mga muyo kami sang padayon nga Ara ko da. ang nagakadapat gid nga mga tawo ang makasulod kag makapungko sa mga posisyon nga dapat pungkuan sang aton mga lideres. Oo, kagunta ni ma'am ako pangamuyo ko gani ibaw tani ang tanan nga politiko parehas ang mindset ni Congressman Greg Casataya kana katahom guro sang Pilipinas no damo masiling nato we have a bright future ahead no. Yeah, maybe mataas ang mga kilay sang akon nga statement kay ini damo ang mataas kilay but we need more of Congressman Greg Casataya. Correct. I am not telling this because I am staff of Congressman Greg Casataya pero nakita kag akon gid na experiensyahan ang klase sang panggobyerno ni Congressman Greg Casataya. So tani magdamo pagid madugangan pagid ang isa ka Congressman Greg Casataya sa Bacolod
para mas damo pagid ang aton mabuligan kag matatapan nga mga Correct. kauturan mas nagakinahanglan sa aton buli, Sir Rod. Correct. Kag mamay dugang ka pa nga mga aton bing gina-offer sa aton nga congressional office. Yeah, gusto ko lang gaan gali for sure nagahulat subong ang mga scholars namon kay ti nag-live ako sa ila sang Thursday, nag-live Okay. ako sa ila. So sa tanan namon ng mga CHED scholars nga wala ko pa na-reach out is because naghambal ako sa ila nga dapat ma-reach out ko sa ila within the week but may ginapang finalize lang ko nga listahan and then maga-prepare kami sang nami mga program sa aton mga scholars so ginpang-arrange na ni sila naton for barangay especially sa mga scholars naton na nagaagi sang depression, wala kabalo kung anong kadulungan. They have this, ang mga nahatag sang COVID, nagka-anxiety ang isa kag isa. So, the Office of Congressman Greg Sataya is creating this a very good program nga ang maka-benefit ang aton mga scholars. So, at least bisan ara lang sila sa inabalay, bisan wala pa sila kasita ubra, or wala pa gid sila kabalo kung ano gid nga dalan ang ila agyan subong mangin part kita sa ila adlaw-adlaw. So by these programs nga himuon sang opisina at least bala may mga diversion kita para sa ating mga scholars nga hindi gid sila ma-stuck sa depression or anxiety. Correct. At least ma-appreciate nila ang ila value, at least makita nila may ang sense of belongingness kung hindi pa na nila subong ma-feel. The Office of Congressman Greg Sataya is very aggressive on the education program and aspect as far as our Congressman Greg Sataya is concerned, Sir Rod. Wow. So, hulat-hulat lang gidanay mga scholars. So, nanamian man ko sang response ninyo last live naton. So, don't worry, mabuya lang kamo sa amon pero kami hindi gid magbuya sa inyo. Wow. Kanami gidya. Kag ma'am may ano man sa akon, ano mamang treatment ako no kung isa siya ka scholar, CHED scholar siya kuno ma'am, first year scholar siya, second year scholar siya, third year scholar siya. Tapos pagka fourth year, nadula kuno iya ngalan. Just ano ning treatment ma'am? Yeah, actually hindi na siya, Sir Rod. May I correct that statement kaya nadula ang iyang ngalan. Actually, base isa na sa amon scholar nga wala naka-visit sa amon nga official Na! Yes. Sak- Every now and then Tugid. nagahatag kita sang pinaka-latest update about them. So Sir Rod, ang ina nga scholar na bilong na siya sa old na scholar. So meaning Sir Rod, ang tanan nga old scholar namon na bilong na sila subong sa Unipass. Ang Unipass is isa naman ni siya ka departamento sang CHED nga amo ina ang ma-re-evaluate sa ilang application because Okay. as Sir Rod, ning tanan pwede lang ka-declare nga indigent sila pero subong Sir Rod binlainan sang CHED Central Office ang proseso. Okay. Pinalanton gid kung tuod-tuod gid ang imo nga pag-declare nga indigent ka kay ti kinanglanon gid ya Sir Rod nga nantawon na sa atong gobyerno nga ang gakabaton kag nagaka-benefit sang ini nga mga programa ang mga deserving man kag bululigan gid. Mm-mm. So it doesn't mean Sir Rod nga wala siya kabaton pagka-apat iya ka tuig. Kung wala siya kapasar sa Unipass nga evaluation, at least hindi man Okay. siya perde, kay isang first year, second year, kag third year siya, na-enjoy yagid niya ang benefit niya ini. Okay. So, nami nga regularly, mabisita man tani sila sa congressional office, ma'am, no? Para Actually, mag-update Sir bala? Rod, gina-discourage na namon, Sir Rod, nga magkadto sa opisina. Okay. Yun naman ang amon opisina. Medyo, siya, tanan nga pasyente, ara. So, as much as possible, sa page kami, sa official page ng tanan nga scholars, kami update kay ara na sila tanan-tanan. So, if Okay. this particular scholar, wala nagabisita sa amon nga scholar nga page. Ay, okay. So, ano yung atag na? I hope gapamati kasubong. Kaya daw nagpabalo man lang sa wala man kunano nga basol, wala man gapamangkot lang sa nga para mabalaan nyo man ang sabat. Okay, so, dari pa mama, si Ma'am Elizabeth Malakagamala galantaw ko sa aton. Thank you, Yes. Beth. Classmate ko na si Mamo. Elizabeth Malakagamala. Kag si, syempre pa, wow, sinigid na ni Nathan, pero medyo, may pamangkot man siya nga, may scholar ko no, ma'am, sa graduate school. Pwede pa na? Ay, sorry.
sorry gid sa tanan dili nga may mga related question sa subong sa aton nga live nga Oo. audience is wala kita scholarship sa graduate school. Yeah. Ang aton na gid gina-offer is purely scholarship para sa aton nga mga undergrad. But for the school year 2021-2022, naka-status quo pa ang ini nga programa. And then we are waiting to have another programs hoping tani sa 2022-2023. Wow, tiathaga para nga daw ang ibang pamangkot kag si Maria Teresa pila niya. Good afternoon kuno kay Congreg. God bless you. Salamat Thank you so much. Okay kag Yes. basta iduga ka pa ma'am kay kanami interesting gid kag Yes. nagapabalo ka sa amon. Yes, Sir Rod. Kung may ma-appeal, mangkuguro sa aton tagpalamati subong is that I am addressing this concern in general. So, may mga example, kakakibot kami, may mga reklamo sa amon page nga wala Okay. man kami kabalo. Yes. Nag-apilar kami sa amon mga kliyente. Kag sa tagpalamati nga posible mabatian ang ini nga mga sugilanon. Kung may mga concern kamo sa opisina nga pamatyagan nyo wala gid na address correctly, basi pwede na maka-appeal sa inyo nga tuktukon nyo gid kami sa opisina. Correct. Kay kung kisaaning naga-create lang kita sang medyo malicious nga mga statement tapos dabuk-dabukan sa mga taglugar kag kama sa palibot. So maka-create pagid kita sang hindi nami nga vibes para sa mga kauturan sa nga nagaagi subong sang krisis nga ini. Yes. So para mabuligan tang aton isig katawo para mangin ehemplo kita or mangin instrumento kita sang pagbulig sa aton isig katawo, mas maayo nga tagaan ta sila sang insakto nga mga ihibalo kaysa patalangon ta sila kag tagaan sang hindi nami nga mga istorya kag maka-create lang ini sang hindi man nami nga pag-insindihanan sa isa kag isa. So, may Correct. mga amon na Mr. Rod so far. So, nag-aapilar kami sa amon mga kliyente, sa amon tigpalamati, nga tanan-tanan nga bagay sa opisina, gaka-istoryahan gid, basta maprangkahanay lang kita. Okay, kag nami ako to sang termo ma'am. Mga kama sa palibot. Yes, damo-damo subong, especially subong sa Rod, damo-damo tag lugar kag kama-kama. They are waiting to strike us kay abi nila siguro tungod nga aga katabo subong medyo nagahud gid man ang politika, abi nila guro mahamper ang operation. Mas ginatagaan kami subong rason nga mas dublihon ang pagbuli kag paghatag serbisyo sang aton ni sigkatawo. Wow! Katahom nga statement, ma'am. Kanami, Yeah. you nailed it. Katahom-tahom. Kag ti padayon lang tanong kung may mga bashers na, ma'am, ti abanutan na lang thank you, Hindi. Yeah, hindi man pwede ang kalibutan perfecto Sir Rod. Yes. Kinahanglan ta na sila gyapon. Oo. Pero hindi pwede nga tungod ara sila maunta ta mas gintatagaan ta nila rason nga insakto gid dili ang aton ginaubra. Kay ti ginabantayan ta nila nga ginabantayan kag mas maningwa pagid kami nga makapanaog sa aton grassroots kag madulong ang insakto kag wala pinilian nga klase nga pagserbisyo sa aton isig katawo. Kag padayon lang nga serbisyo. Amo nang nami. Padayon lang ta Sir Rod. Kanami Yes. nami. Kaday Sir Jonald Mangani, grabe sila sa field, no? Trabaho Yeah. si Attorney Mark Mayo, grabe. Mayo man nga pagsuporta gid kay Congressman sa Yes. iya mga proyekto. Kaya hindi man lahog-lahog ang aton role model, Sir Rod. So, hindi pwede nga mahinay-hinay ta nga ang aton gani congressman wala man gabahar despite of all these uncertainties around. Wala gabahar si Congressman Greg sa pagpangita sa pondo para sa aton kauturan diri sa Dalom. Wow, kayuhan gid para sa tanan. Kag syempre siya nagapabalo pa gid sa about our health, nga ti maghalong kita. Amo na ba Yes. lang nagtaas man ta ma'am, no? Although nga GCQHR kita, no? Pero dapat maghalong gid kita. Mamapati ka nga ang akon isa kamigong doktor, medyo nagpositibo siya, ma'am. Tapos gin-attender man siya sa isa ko kamigong doktor. Pati siya, ma'am, nagpositibo man. Daw nalatnan sa sang doktor nga iya entiende, ginaatipan niya, kala kabudlay, ma'am, no? Tuod gid siya gali, no? Muna ba lang Yes, tuod gid sa Sir Rod. hindi na lango-lango, so mo na ahalungan, tagid ang aton nga
health kag wellness. Yes. Oo. Especially sa road, kung pigado kita, daw Yes. hindi kit pwede nga magmasakit kita. Mm-mm. Kay ti, amo na, wala kita pang tusto sa ospital, bulong, bill. Yes. So, amo na, mas mahalong git kita sa road. May nagutik ka sa ako one time nga nagambal nga, Rod, kay na ospital ang ako ng relatives. Ang iya gasto asub now, naglaputa sa 250,000. So, hindi lang ulango. Hindi Ayan, lang hindi kit joke sa road. Nga mo nang tananta maghalong gid. Ikaw, Yes. ako, tanan gid dyan. Hindi pwede magambal nga stay safe. Kundi mambal kita nga stay safe lang tayo. Kay ti Yes, tanan kabudlay, oo, tanan ta involved. Amo na gani nga ti dapat ang akon nga role obrahon ko gid nga ti katila ko na gani one time ma'am nga sa isabi ka butika dapat ang gasulod ano lang 8 bo may one time daw 20 kay nakalakat ang SG daw Call of Nature bo dami sinulod ako na lang nagsaway bahala da ma'am yung ko palihog lang hindi tadi magdamo ano na kay para pa si COVID amo na ma'am no. Ay, Yes, sir. kabudlay gido. So, may jutay ka pa nga, sige pa ma'am, kido, Yes. dako pa tiyempo Yes, ta. sir. Hmm. Yes, Sir Rod. Maybe i-grab ko na galing nga opportunity sa mga wala pa bala nakabalo. Extended ang aton COMELEC registration from October 11 to October 31. Okay. Sa mga nagpamangkot sa amon opisina, extended siya, palihog lang gid. Kung gusto ninyo mangin parte sang pagbag-o para sa Mayo 2022, mas gina-encourage namon nga magpa-register ang tanan-tanan nga wala pa kaparehistro. Medyo dako ang tiyempo nga ginhatag nga extension sang gobyerno in order for us to register. So, palihog nang hindi gid magduwa-duwa kung medyo laba ang pila, basi pwede mo gid pilahan, pwede mo gid bugtawan temprano. Kay basi amo na ni siya ang isa katikang nga pwede nimo himuon para mainsakto ang mga sala kag mangin membro or mangin instrumento kagid sa gusto mo nga pagbag-o sa aton gobyerno. So Yeah. we are calling the attention of all the non-registrants of Bacolod City palihog pa rehistro sa COMELEC this coming October 11 to October 31. Okay, so 11 to 30, end of this month, almost end of this month, no? Padayon nga magparehistro. Okay. Yes, Sir Rod. So, sa mga wala nakabalo, kung magparehistro ka mo, dapat dalagi ka mo sang isa ka tawo nga registered sa sina nga barangay nga parehistrohan mo. Kay di kinanglano na siya daw garantor mo bala makamatuod na tagadra kagid nga barangay. Oo, no? Kay baw, May kabalo amo man. sa subungan COMELEC, Sir Rod. Okay. Oo. Nami gid nga dapat magboto gid ang gada tagsa-tagsa. Yes, gina-encourage exercise. gid na, Sir Rod. Mm. Importante ginaya nga ikaw maboto, ako maboto man kiti aton ni responsibilidad sa aton kaugalingon kag para sa futuro naton kag sa aton nga komunidad. Yes, Importante correct gid, na, oh. Sir Rod. Mhm. Future na nato ng aton ginaistoryahan subong. So, we have to exercise our right to vote din. Kag ano oras ko no ma'am sila pwede makakadto. Ano oras magsugod? Sige ma'am, basi may dugan ka nga ihibalo. Sir Rod, wala pagid ko ka pangayo sang schedule sang COMELEC. Pero as far as the Commission on Election Office is concerned, open man na sila 8 to 5. So pwede gito kakadto ang aton mga kauturan to inquire. Kabasi may mga mall registration sila liwat, may mga satellite registration sila liwat. So i-grab kinila nga opportunity. That's right. So, arahaga, bulig man kami paibalo sa tanan. Nga ti, dapat gid nga magboto, kag ti, magparehistro. Dira masugod mo. Hindi ka makaboto kung wala ka nakaparehistro. Yes, Kag, oo. damo gid gali ma'am, no? Nationwide problem gid naton gali na, no? Yes, nationwide problem. Oo, concern nga ti, damo gali ta mga kauturan nga, hala, 30 naman na sa sobra, wala sa ti may rason man na sila nga ila mo, no? Yeah, Nga so wala sa sila kabuto. responsibility ni siya Sir Rod nga dapat naton gid we have to exercise gid our right to vote. It's because this is our social responsibility man sa aton society.
Oh, yes, I agree. Okay, ma'am, kag basi may mensahe ka para sa tanan? Yes, ang maminsahe ko guro sa tanan na in behalf of Congressman Greg Sataya kag sa iya opisina, padayon gyapon ang aton programa, burial, burial, medical, bulong sa hospital, bill sa hospital, mga laboratories kag mga procedures nga pwede naton maalalayan sa opisina. Hindi gid kamo magduwa-duwa palapit sa opisina. Kung hindi ka makatultol sa amon opisina, ara lang kami sa High Street 3 sa ground floor, sa tupad kami sa Grandma and the Wings. Hindi gid magduwa-duwa sa pag-approach sa amon staff kay para mabalaan namon kung ano man ang pwede namon magbulig sa inyo pag makapamagaan sa adlaw-adlaw ninyo nga tanan. And plus mas ka-appreciate namon nga kadtuan nyo kami sa opisina para mas direct ang aton instruction kag ang aton nga pagbulig sa aton isig katawo. Kung kisa kung may agyan-agyan pa daw may mga kulang, may mga sobra na pag-abot sa kliyente, so mas gina-encourage gid namon ang tanan namon nga mga tagpalamati nga possible namon nga mabuligan nga mas maayo kung kamo o kung miyembro sa inyo pamilya ang makadto sa amon opisina. Okay, katahom. Te, daw medyo wala na ta oras kay kadasig lang, ma'am, no? Oo. Yes, Sir Rod. Hasig lang. And of course, Sir Rod, I would like to grab this opportunity also, Sir Greg Dasataya, our dear Congressman, I know ka. Whatever happens, kung ano man yung matabo, ano man yung tatuan sa kanantas nga ini, ang bilog ni mo staff, ang bilog na opisina, magatindog sa imo dikot, kan ano pa ang imong desisyon. Amo ka na namon ka palang sa Congress. Salamat sa tanan kag sa tanan sa pagsalig kong. Okay, kagara ko da, ma'am. Matindog ko ya, bahala na yan. Upod ko da. Ma'am, thank you gid, ma'am, ha? Salamat. Yes, sir. Salamat si mga tinion. Baw, manyaga ka na tani, ginisturbo ta ka. No problem, sir. Salamat gid, sir. Oo. Kita sang nami nga to po kag proyekto kag programa para sa Madason sa Domingo kay para mag-exciting ang aton nga Sunday. Okay. There you go. Ma'am, thank you so much. Nice talking to you. Kanami, Yes. no? Si Ma'am Jovelyn Cano, yung in charge sa scholarship program. Kag madamo man siyempre nga mga hilikoton sa congressional office na gabulig. Kag ti, amo na, kanami nga ti, sila bala, permi ko naman na interview kay they are well aware of what is happening in the grounds. Kiti ari ko diya, gin-assign ako ni Kong Greg nga dalas ang iyang programa nga Get Closer. Kag siyempre, kinanglan tagid ang mga congressional staff to inform us what is going on. Kag ko na ng mga proyekto. So, gapasalamat ko nga nakagesa di sa akon sila ni Bayan Phone Patch gani, si Pao Aguila all the way from Quezon City pa. Siyempre, si Ma'am Sweet, si Jonald, siyempre si Ma'am Jovelyn, si Melissa, katahom gid ba lang ati na interview tadi sila. Kag kapabalong man sa aton sang ano ang kakahitabo. Si Attorney Mayo, wow kanami man. Kag ti, I pray to God what's next and the best to happen to all of us. Kag to our community as well. Okay, so ako si Rod Simon, ngati maski paano na paalinton namon sa inyo na paathag kag gintagaan ta sang tinion lugar sang ating pinalangga nga Congressman Greg Casataya sang mainit nga nangin topiko sa pila ka adla inilang ba lang mga nagliligad ng mga inadlaw so na tuldukan niya bali so paraya sa ako niya ako ni personal nga view no kanami kiti ara balagin at hag kagin pa inchindi sa ato ni Congressman Greg Casataya what's best for the city of Bacolod. Kasalamat sa tinion Congressman kag salamat gid. Kag of course kay Ma'am Jovelyn Canoy, Ma'am, salamat gid ma'am nga ara ka gid pirmi. You are always laging handa. Pero minatun-an ko subong sa imo nga term ha. Salamat sa to ha. Mga taglugar kag mga kama namian ko to. Abi ko gani i-impon mo pa ang
Chismosang kapitbahay. Pero daw, okay na ko to. Solve na ko to, ma'am. Well, anyway, salamat man sa pagpatag mo sa amon sang nagakaigo nga mga butang. Salamat, gid. Kag sa hindi madugay, maupod naman natin si, Aksyon, of course, De La Fuente. Well, salamat man sa aton station manager, Aksyon na, di maala magbanwa. So with our chief technician, Aksyon Rex Cantong. Well, si Rod Simon na lakat naman kag ti ko kadasig isang oras, no? October 3, 2021. How fast, how time flies so fast. So, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio.